Sa subong sir ongoing pa ang aton nga pagkandak sa investigation pero na-determine ta na ang origin sang aton nga kalayo no sa balay ni siya nga ginarentahan sang mag-asawa no hindi ko lang na pag-disclose ang ilang nga pangalan and may ara kita sir sang estimated naton sa subong hindi magdubo sa 200 houses ang involved sa sunog naton diri sa Barangay 27. Okay. Pila ng damage, ma'am? Sa subong sir ara kita sa 4.5 million ang estimated amount of damage naton considering nga ang mga houses diri are made of light materials lang man. Okay. Ma'am, sa namal mo, alin sa mag-asawa, ano yung cost na sa fire dira, ma'am? According sa mga neighbors sir no, nakita nila ang kalayo una sa second floor sang balay sang mag-asawa nga ini. And prior sa natabo ang sunog, as reported man sa mga tupad balay nga may ara sang kinagamoy nga tabo sa ila sulod sang puluyan. O amo pa lang na ang nakonta. Suspected naton sir is electrical in nature pero gina-verify pag isubong sa mga investigador naton. Okay, sa kabilugan, 200 plus ka mga panimalay. Estimated sir, hindi kita magdubo. As of mga 4 o'clock na kagina nga ginisip natin mga pangamalay but we're still coordinating with the Barangay 27 to determine no, the exact number of houses and families na affected sa sininga sunog. Okay, ma'am, ano oras nung sugod ang kalayo? Kag ano oras na tapos? Naka-receive kita sang information sir at around 12:09 kagina sang kaagahon. Pero pag abot isang fire truck natin nga first responders ara na sa more or less pulo ka panimalay ang involved. No? So late na report ang ini nga sunog, that's why late man na nakaresponde ang aton nga mga bombero. Anong nakita yung sa isang kabudlayan, ma'am? Ara sa mga kabudlayan dira sir una wala kita sang access road no nga makapenetrate kita dito gid sa sulod. May ara lang kita diri sang mga footwalk lang sa in between sa mga pamalay nga amo ang naghatag sa aton sa kabudlayan no nga dugay naton na contain no nag-declare kita under control at around 2:26 sang kagahon and for under control at 3:10 in the morning. Naglabot sa pilang alarm ni ma'am? Ara kita sa third alarm sir sa sininga sunog. Okay, ma'am, nag-reinforce ka mo sa ibang mga Yes sir, nakarespondi ang aton nga mga katapo man sang BFP gikan sa Silay, Talisay, Mursya, kag syudad sang Bago. Okay, ma'am, mensahe mo, ma'am, para sa aton ng mga pumuluyo. Gusto sa gayon nga panawagan kita sa aton nga mga kauturan no nga maghalong gid kita sa aton tagsa-tagsa ka panimalay kay bisan ano ka kumpanya sang bombero maglikaw sa sunog kung kita mismo nga miyembro sang pamilya wala naton gina-practice ining for safety sa atong panimalay ang sunog matabo gid na. Kag kung sa tion nga may aras ang sunog no insigida magpabalo o kung magtawag sa nearest na fire station agud makaresponde ang aton nga mga bombero.